Maya. Ay, Sarah. Hello. Te? Ano? Atong istoryan sa po? Ay, pamakot ko gali. Oh. Ah, kamusta ang imo nga bisita sa, ano, kay, ano man, sa tiyo mo? Sa kay Jules? Nagbisita ko akong tiyo, Saan? si Julian, pero ang pansak niya, Jubes. Iya nobya, si Sandra. Kag naglakaw-lakaw kami sa Bacolod nga katahum. May damo nga mga bluebells na damo gid. Mas damo sa diri sa bluebells. Damo sa likod. Daw mas purpulo sang sang Verde. berde. Palmerido. Ang mayong tiyempo. Ay, oo, nagpatok sa adlaw ako ni Long. Nabatok. Batok kali. Kaka akon may triangulo sa akon tugan. Mainit. Oo, naginit akon ni Long. Kaka mayo kit may damo nga mga tawo sa pihak sang baybay. Nagkakayak, ano pa, nagka-paddleboard. Kili. Damo tawo. Ginhambal ni Uncle Jubes nga wala siya nakita nga may damo Subong niya lang nakita nga damo. Mayo kay nag-dinner ka, isa pagid ka adlaw kay tani mapuli ka. Isa ka lang to kagabi. Kay may rail strike. Ayo. Dara sa track. Malipot lang ko ang ining video. Sige. Okay lang. Tapos na. Bye.